Nagpangindi ang Germany sa request ni United States President Donald Trump nga military support batok sa Iran. Sa statement ni German Defense Minister Boris Pistorius, ginsulit sini ang commitment sang pungsod sa diplomasya. Ginpahayag man sini nga hindi iniila nga gyera kag wala nila ini ginumpisahan. Nagpaandaman anay si Trump nga mangin malain ang palabuton sang North Atlantic Treaty Organization kon NATO kung hindi magbulig ang member countries sa US. Apang sino kay Pistorius, wala sini ginaantisipan nga mabungkag ang mga alyansa. Bangod lang sini nga rason, matandaan nga una na nagpanawagan si Trump sang team effort o kung pagbulig sa iban nga pungso na good ma-secure ang Strait of Hormuz nga alagyan sang 1/5 sang langis kag liquefied natural gas nga ginasupply sa bugos nga kalibutan. We are ready to ensure safe passage through the Straits of Hormuz diplomatically. However, there will be no military participation. We stand by our commitments and we are fulfilling our alliance tasks, particularly on NATO's eastern flank and in the High North.